Grade 7 student nga nagpasakop sa Batang Pinoy 2019. Inspirasyon ng iya ginikanan ng mga atleta sa La Carlota City. Yaring report. 8 pa lang katuig si Rain Jam Ojeno tumandok sang La Carlota City sang magsugod ini sa pag-intra sa sports. Una nga nangin coach ang iya mga ginikanan nga kilala nga atleta sa ila syudad, kag ini ang iya nangin inspirasyon. Si Ojeno ang grade 7 student kag partisipante sa triple jump sa Batang Pinoy Visayas qualifying leg. Kay sa kon ng mga Iloy kay intra sa laga so Apisar nga manubo ang height ni Ojeno, hindi naman iniupang para mangin preparado sa kompetisyon. Budlay man especially gamay sa ma'am nubo, pero nakita ko man ma'am sa iya determination, desidido gid sa iya nga hampang. Tiyan mo lang naman ginapangay man kisa ma'am ang suporta lang gid sa bata. Masobra 2,000 ka mga athletes ang nagpasakop sa sports events. May long jump, 4x4 relay, swimming, baseball, lawn tennis kag madamo pa. Sa pinakauli nga medal tally nagapanguna ang Iloilo City nga may 23 ka gold, 16 ka silver, 14 ka bronze. Nagapangaduha naman ang Cebu Province nga may 49 na kamedalya kag ginasundan sang Cebu City. Ang aktibidad ang magatakop sa Marso 2. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.